Paradyo Bongo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 50 minutos na nakaligid sa oras nga. Alas 2 sa hapon, welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sa Duralex Sedlex. The law may be harsh, but it is the law. So mayong hapon gid ha sa aton iya nga mga kauturan sa liwat subong. Adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo, pet sa 28 kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021, and it's 27 days to go na lang mga kabinan kag Christmas na. Grabe no? Kadasig lang sa ato na yung mga nedlaw. 27 days to go before Christmas. So ano yung mga tupiko or ano ang ato niya nga discussion Andri sa ato niya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines sa liwat, mayong hapon sa inyo, sa ato niya nga mga kabombo nga nag-monitor sa aton sa 630 kHz. Sa inyo sila tagsa ka mga radio dial or nagaupod sa ato niya mga kabinan sa Facebook Live. Kinatanaw nyo kami subong sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or nagaupod man sa aton sa YouTube. Nagadamo ng aton subscribers no sa YouTube kay mayara na kita sa YouTube account ng Bombo Radyo Bacolod. So please like, share, and subscribe. Okay? So, sa aton nga YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. Okay, sige. So, subong iya nga hapon, may mga bisita kita dere, no? May mga phone calls kita, especially, no, aton iya nga diskusyonan. Diri sa aton iya nga pala tuntunan, diri gid lamang sa Duralex Sedlex, of course, Bombo Kim. Mangin kaupod nato ng aton iya nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada sa subong iya nga hapon, na para sa pag-discuss na naman sa pila iya ka mga tupiko legal, problema legal nga ginadangop driya sa aton iya nga pala tuntunan, medyo madugay-dugay na iya makabiran nga problema, pero subong mayara kita sang kaisog nga idangop diri sa aton iya nga pagpangalagad man sa Duralex Sedlex. Okay? Sige, no? So sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, welcome na nato ng aton yung abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Taniada sa subong iya nga hapon. Attorney, maayong hapon. Attorney, maayong hapon. Yes, good afternoon, Bombuan. Sa ato mga tagpalamati sa Bombo Radio, labi na kayo sa iyong programa nga Duralex Sedlex. Daliwat sa ato tagpalamati, mayong hapon sa inyo tanan, ang inyo abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Taniada, anda na mag-alagad sa inyo. Bombuan. Yes, Attorney, no? So sa liwat mayong hapon, Bombo Kim, no, ang aton iyang bisita man sa subong iyang hapon. Sa liwat mayong hapon sa imo, Attorney Taniada, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. And bepila kita iya ka mga bisita sa subong iya nga hapon, Attorney, mga tuyang ipamangkot no diri sa aton iya nga palatuntunan sa subong iya nga hapon, no. So sa mga kauturan naton kung mga palamangkutanon ka modera, no, mahimo dugay na ina nga nagatublag sa inyo palamangkutanon legal nga inabalang tikinanglan gid sang legal advice sang isa ka abogado. No? Welcome ina diri sa aton iya nga pagpangalagad no sa subong iya nga hapon diri gid lamang sa Duralex Sedlex. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no sa subong iya nga hapon. Actually, ang isa naton ka bisita, Attorney, mayara ni siya sang concern na hanungod bala sa SSS. Kulang, di bala, dapat sa SSS kung mayara na maka-pension ka, di bala, 36 months ina dapat ang imong ginhulog. Pero ining iya ni Attorney, do kulang-kulang bala, so hindi pagidya, wala na hulugan, kumbaga, wala na bayran sang sining employer, no, Attorney Taniada. So, ang iya lang nga concern, Attorney, paano niya ni ma-inform ba ang iya nga employer nga dapat mahulugan gid para nga makaano man siya, makakumpletong remittance niya sa SSS, Attorney Taniada? Ang iyan nga mimoon, kadto sa SSS, Isugid na to sa SSS ang iya nga kahimtangan.
Kaya ang ICCS napadala na to isang Sulat? o investigador kay yung employer. Okay. Ang mayo na yung ICCS mismo ang magmando sa iyang employer nga pagahulugan siya. Okay. So kay ipakita ni aton nga panawag sa aton no bisita ta nga empleyado siya sa iya nga ginobrahan para nga ang ICCS maka-inspection man makabala sa padala sa inspektor kag mausisa dito kag mahambalan advisean ang iyang employer nga dapat hulugan gid otherwise he will be criminally liable po. Okay. Okay, sige lang. Oo. Sige. So, dapat gidya, makatugi siya yung una sa SSS attorney para nga si SSS na iyang ma-investigate, no? Yes, Bumban. Okay. Makatong na nato sa legal, tapos mga istorya sa dito, sa iya nga kaimtangan, yung SSS na, mamangkot na siya kaya anong imo nga priba nga empleyado kag itira, pila ka tuig tira. Kinanglan makonbensi ang ICCS nga empleyado gid siya kag title gid siya nga maging nga iparehistro sa iya amo sa SSS sa Bubuan. Okay. So, amo ina, no? Dapat, no? Although, supposedly, maupod siya subong sa aton, pero why siya signal, no? Kay medyo, gid siya, layo-layo siya. Okay, sige. So, Bombo Kim, sino sa piyak nga linya? Oo, sige. May isa pa kita ka caller, diri attorney. Welcome ta lang si Ma'am Narciso. Ma'am, please go ahead sa imo pamangkot kay Attorney Tanyada. Maying hapon, Bomboan, Attorney Tanyada, Bombo Kim, kasatanan nga tagpalamati, nang follow-up ini siya sa akong ginpangayuan bulig sa imo, Bomboan. Yes, Ato ma'am. balang nadula, bala nagpass ako sa akong tanan nga requirements, dason gindula nila dito sa ila, sa SSS. Dason that was August 17 this year. Okay. So, as advised by you, when I came there sa imo, gin-comply ko liwat. Anan nga kulang, despite nga nadula ato siya. Okay. So, nag-pass ako sa first week of November. Daso nag-undergo ako sang web registration. Kompleto na ang ako nga papers, kaya daso ng web registration. Sa process ng web registration, nagwa to nga successfully registered nako. Okay. So I inquired from the one you referred to me kung okay na i-inform ko pa bala ang medical section. Nagamba siya no need na. Okay. Dason lately nagkabato naman ko sa text salin sa iya. Damo ko no discrepancies gyapon. Oo, okay, like nagwala ko no nagmatch ang date sang akong birthday, ang ngalan sa akong employer. Okay. Nang Bomboan, nang ano ako nang nakapas ko sang 17 pa to sang August. Kagdaso nang inisang wala pa ni na-aprobahan. Paano nga wala nagmatch? Kaya siling nila nadula. Okay. Kay nakapas kaliwat, ma'am, di bala? Oo, sang nung first week of November. Kompleto gid. So, pag we-check nila, it could be nga amoy na may yara sang ni gani discrepancy butang balon kay may record ka na mo, di ba attorney, no? May record ka na yung nga dan nga exist na no sa SSS, Attorney Tanyada. Ano man? Yes, kaya ang record sa SSS na Bubuan depende na sa data nga provide nimo pag submit mo sa iwan mo. Oo, sa A1, sa ano na? Iwanan mo na ang detalya nga ginabasihan niya sa SSS. Oo. Kung sa nga, dara ang imo nga kwan, talang imo yang pagbutang sang data sa iwan nimo, kaya mo na may discrepancy na sa SSS, sa imo nga record ka sa imo mga records nga ginsubmit. Ginsubmit, okay. Ang imo na nagimo siguro, kung ang imo nga ngalan sa employer, may imo ka lang na sing affidavit. Actually, attorney, nang daw, hindi man pwede nga mag-discrepancy, attorney. Kay pensioner na ako, halin sang 2018. May specific number of months lang sila nga gina-approve. So, ang akong gina-work out subong is resumption.
Resumption na lang ang continue, attorney. Di ko nakasugod ka na pensyon, meaning to say, nga imo to nga papilis kag submit sang una, okay na to. Kaya hindi ka Oo, man gani. Nating nakapag-pension girl ko kung gani hindi nga na to, amo na. sakto ang mga data mo. Tingnan nga nagsiling naman sila nga kwan. Ma'am Narciso, pakihinay lang sa imo monitor, ma'am, kaya Sige, naga-feedback ma'am. kita. Okay, Okay, sige. Jen. Sige. Oo. Sige, attorney. Go ahead, Nga attorney. nga may discrepancy kay nakabaton na kuya sang pension. Kung may discrepancy, tani wala ko kabaton sang first set ko eh. Sa saan ka nakabaton pension mo, ma'am? Sa SSS? Sang 2018 pa, ma'am. Sang August 2018. Tapos, Nag-start. nauntat na siya? Bali, ang nauntat ang sang this March lang of 2021. Ano nang rason gani, ma'am, sa paguntat? Okay, ang una to, partial. To siya mo kay visually impaired ko kabay bomboan. Tiki ni siya, total na niya subong. Ang disability na gali nga tawag attorney Tanyada. Nga may pension. Okay. So ang ilang nga rason nga gin-suspend nila. Kay partial to attorney nga disability, subong niya, nag-apply siya sang total. So, pag-submit niya liwat sang dokumento niya, ginambal nga wala siya pagtawag. May discrepancy Nadula una. Pero ma'am, to nga set. oo, nadula to ang pag-apply mo sang November, and then nag-apply, nag-submit ka liwat sini nga November, amo nang ginhambal nila nga wala na siya naga-coincide sa imo nga record. Amo na, Attorney Tanyada. Oh yes. Kay manti ko magsilang ka nga partial, may certain period lang. Oo, correct. Oo. May certain period din na. So it's either nga naglala ang iyong mga palatian o nag-ayo ikaw. That's why nga from partial disability nag-apply ka na sang full Tuta. Total, oo. Kaya wala na ko subong sa work, yad. Nag-freelance na ko. Freelance. Bali, writer Okay. ako, attorney, sa mga speeches, kag mga pieces, kag correspondences. Kaya nga point ko is this. Yes, attorney, go ahead. Kung ang rason niya sa imo nga kung ang rason niya sa paguntat sa imo nga pensyon, Partial. ang rason paguntat sa imo nga pensyon kay natapos na tong imo nga partial disability, kag nag-apply ka liwat sa pagkunin mo nga full disability, kundi nga ang data na nimo sa una, amo man ang gyapon ang data subong. Oo. That's why I don't Ang data understand. nga Dahil lang, ma'am. ginamit Dahil mo lang, sa ma'am. SSS, okay. Ang data nga sabit nimo sa SSS, kagay grant kanila sang partial disability, amo man ang gyapon nga information kag data nga sabit mo sa pag-apply nimo sa full disability. Actually, I did twice na, attorney. Ang ginpas ko sang August 17. Okay kag na ang ma'am. November Okay, ni. sige. So, amo na lang ni ma'am mo, kay ti nahambalang SSS nga nadula na, so nag-resubmit kaliwat. So diri na lang tamastik sa November mo, and then naghahambalang SSS nga wala siya nag-coincide. It could be sa previous mo bala nga data, ma'am, nga sa partial disability, may ara sila ni pagtawag, lain ang sa amo ni ato hambal mo sa Hindi date of birth to, bomboan. Oo. Date of birth ko kuno, wala nag-match. Ko paano nga hindi mag-match? Kay, na malipat ako sa birthday ko. Sige. Ano ba? Amo na lang ni attorney will verify again sa SSS sa imo nga problem sina ma'am. Tanawon naton kay may record na sila ma'am mo, hindi man na nila pwede butang-butangan. So may record na sila definitely sa So, amo nang ginsubmit ilagin mo. hambal pag follow up ko. Oo, sige. So we'll inquire again sina Attorney Tanyada sa SSS kung ma-resolve naton kay kung kung pareho na kung may kulang gid man ang data, so maybe i-comply lang gid na iya para nga mag-grant ng imo nga total disability, ma'am, no. So salamat, ma'am, ha. We'll follow up sina sa SSS. Okay? Salamat, O ma'am. kabay pa bomboan dag attorney. Kay bala mo malawig na sang last ko nga pagbaton January pa ti November, tapos November may bonus. Tapos kalako na gidya. Okay, sige. Okay, mama. Tingwaan ta, mabuligan ta na ma-follow up sa SSS.
Salamat Okay, gid sige. Pampuan, Sige. Attorney Tanyada. Okay, attorney. Yes, ma'am. Mm-mm. So, kay ti, nag-submit siya liwat kay tungod nga may total disability, no? Sige. So, we'll follow up sina attorney sa SSS. Anyway, why kita may nabiling nga tiyempo, attorney. Salamat, gid. Okay, salamat man bumbuan kag sa aton tagpalamati sa nag-participate karon sa aton nga talakayan kag sa kay Sir Joseph Pacifico, mayong hapon, kay Sir Eddie Figueroa, mayong hapon sa inyo tanan, ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta radyo. Okay, sige. Salamat, gid. Sa ato niya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Naway naman kita yung may dibilin niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News, or rather, sa pagpangalagad sa Dr. Bombo, may kaupod ninyo si Bombo Liani Zil Minardo. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
kag sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 17 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Bacolod kag Bugos kalibutan nga sarang malabutan sang ato na programa. Yari na liwat nagapangalagad ang problema ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton nga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikayong lawas ang Dr. Bombo. Inisarang mabatian sa 630 kHz sa frequency sang lilisuan sang inyong mga radyo. Subong man matanaw sa Facebook Live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre mayara naman live streaming sa YouTube channel nga amo ang Bombo Radio Bacolod. Gani mag-subscribe na, share, kag i-click ang notification bell para maka-update kamo sa mga preska kag mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga mga drama.
Sa subong nga mga kakahapon, magina mayara kita no nga makaupod. So mga kabombo, happy and a blessed Sunday sa aton nga tanan. Sa subong man no nga kung sino man dira, kung diin man no nagakadto diin man ang destinasyon sang aton dira nga mga kauturan, ano man ang ginaubra, tune in adri sa Bombo Radio Bacolod kang magapamati na. Sa subong hapon isa naman ka mabinuligon nga tupiko ang aton nga pagaistoryahan kung sa diin yara mayara nga kaangtanan sa pagsaulog naton sang World AIDS Day sa bug-os nga kalibutan. Kagini ang aton nga maintindihan pagid, no? Bangod mayara kita nga makaupod nga mga eksperto nga may kaangtanan, no? Eksperto ini kaangtanan sa medisina o kon sa aton nga pagaistoryahan. So samtang nagapakig-angot kita, no? Ining aton nga mangin kaupod is an internal medicine with specialty on infectious disease. Completed training sa Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital in internal medicine. So aton gid nga ginapasalamatan sa pag-akseptar sang aton nga imbitasyon si Dr. Jose Eladio Planta. So Bombo Kim, okay na dira ang aton nga connection kay Dr. Eladio Planta. So samtang gina-establish naton mga kabombo, no. So diri kita sa pagsaulog sini sa World AIDS Day, no. Ginaobserbar ini kada tuig kung sa diin Disyembre 1, kung sa din isa ini ka oportunidad sa mga tao worldwide to unite o kung makipagkaisa, no, para pagigbatuan ini ang against sa HIV, no, sa pagkibahin sini sa World AIDS Day, no, mapakita naton ang aton suporta sa mga na kauturan naton nga nagasuprer sa aton nasambit nga HIV mga kabombo. So sa subong mga kabombo aton nga mangin kaupod si Dr. Jose Eladio Planta. Doc, maayong hapon. Hello, maayong hapon. Doc, welcome diri sa pagapangalagad naton sa Dr. Bombo. Doc, kamusta ang aton sini nga Domingo? Okay gid. Salamat gid sa pag-imbitar di sa akon subong sa pag hatag man sang pag-explain, paghatag awareness bahin sa HIV. Yes, Doc. So, madamo min nga salamat sa imo nga pag-akseptar subong sang amon nga imbitasyon. So, diri kita, Doc, no, sa ginasaulog. So, o kon pagasaulugon ni nga World AIDS Day. So, Doc, para sa ihibalo sang tanan, maghambal kita sang World AIDS Day. Ano ini siya, Doc, ang ginasaulog, no? Kahit ang iban sini daw medyo buron pagid o kon hindi pagid mayo ka insyende kung maghambal kita AIDS, Doc. So paano ini naton, Doc, mapa-insyindigid sa mga tagpalamati ang ginasiling nga AIDS? Okay, so salamat gid. Tama gid na. I think isa sa mga ginaano gid namon, ginapabatsyag sa mga tao ang awareness or ang ihibalo regarding sa HIV AIDS. So almost 40 years na ta, halin sang 1984, na kung sa diin gamay lang gid nga mga pasyente nga lalaki initially ang nakita. Kag na doon may nakita bala nga pattern nga do wala immune response. Do amo nang pinakauna. So fast forward subong 30 to 40 years after, and currently, diri sa Pilipinas, from 1984 until this year, we have a total of recorded cases. Recorded, ha? Subot silingon, mas madamo pa ina kung tutuod lang. Galing kay tiing kisa, hindi nato madakpan. Iba, nagtaliwan na. So, almost by 100,000. Okay. So, ang isagi sa pinaka-importante namon nga gina-thrust subong sa subong nga World AIDS Day is number 1, ti awareness gid nga ti ang mga aton mga pumuluyo aton nga komunidad makainsyindi kung ano ning ginatawag nga HIV or HIV AIDS. Okay? So in short lang. So HIV, human immunodeficiency virus, tapos AIDS or acquired immunodeficiency syndrome. So butsilingon ga-start ka lang anay ma-infection sa HIV. Wala pa na ang AIDS. Pero kung hindi madakpan or hindi makita immediately or
after ka na-infect, dira na da mag-progress sa acquired immunodeficiency syndrome. So, isipon mo na lang nga do wala ka soldado sa lawas mo to. So, bisan gamay nga mga sakit na kagid, mangin makalalaton, mangin agaw buhay. So, amo na nga ang importante sang awareness, mas earlier nga matreat, mas better ang outcome. Okay? So, amo na siya. Yes, so Dok, ano ini ba Dok kabudlay o kuna komplikado ang pagpangabuhi sini sang isa ka taho kung siya may ginatawag nga AIDS Dok o kon HIV? Sige. So, salamat gid sa pamangkot kay importante gid ina. Kay number 1, I think in a span of 10 years, sa sulod sang 10 years, nga may development, bisan pangataan kadako ang burden or ang problema naton sa AIDS in the setting of international stage. Pero kung lang tawon naton, dirigid, especially dirigid sa Philippines, nga ang AIDS or HIV infection, isa sa mga pinakataas o pinakadasig ang rates compared sa iba naton nga mga kapungsuran sa Southeast Asia. So for example, as of 2021, ang daily nga nagaka-diagnose as of this year was 33. That's an average compared sa 2011 nga 6 lang. So importante nga mabalaan naton or ma-diagnose dayon kay ang bulong, kung ma-startan ka man lang sa bulong sa HIV AIDS. Sa HIV, actually parehos ka na sa mga normal nga mga tao. But silingon do wala ka lang sakit. Amo nang usually kung may mga pasyente ako bala nga magpakonsulta, importante gid nga number 1, ma-start ang treatment. Number 2, sige-sige ang treatment. Kay actually sa subong nga mga treatment sa HIV, do parehos ka na gid lang kung sino kang nga normal nga mga pasyente or normal nga mga tao. Sometimes mapatay ka hindi tungod sa HIV. Amo na siya kanami isang treatment subong. But however, kung late na, kadamo na gid kita komplikasyon nga ginaatubang, ang mga infeksyon nga hindi tani naton makuha normally, makuha mo kag ti ang mabudlay subong kay number 1 ti ang una, may COVID pa kita. So medyo mabudlay subong magpabulong compared sa una nga wala pang COVID nga pandemic. Number 2, syempre kay tungod related ini sa sexual nga mga behaviors naton. I think ang isa sa mga pinakadako nga mga problema is because kung magka-AIDS or HIV AIDS ka, syempre ang huya bala. So amo na actually ang isa sa pinakadako nga rason kung nga ang mga tao nga at risk for HIV AIDS, HIV infection, wala nagapakonsulta dayon bisan nagpa-screening lamang. Yes. Okay. So grabe gali Dok no kung Dok kung ikaw may AIDS o kan mabalaan nga may HIV daw may mga discriminations pa ang society ini sa isa ka tawo. Oo, ay amo gid ang pinakadako gid nga kay usually ang ginareklamo kay nahuya ako Dok. Nahuya ako, gusto ko lang as much as possible nahuya ako sa family ko. Nga amo sina ang huya gid actually ang pinakadako gid nga problema. Pero tani, kung maintindihan lamang kung ma-startan ka man lang sang bulong, wala na gid nakita problema sa HIV. So amo na nga early treatment dapat. Yes. So Doc, ano ini ang bag-o kita Doc no mag-move on sa isa ka pamangkot pagid. Ano ini Doc ang kinalain gid sang AIDS kag sang HIV? Okay. So ang HIV ang initial nga makuha mo na siya nga infection predominantly sa pagkikipaghilawas or sexual intercourse. So amo gina almost 90 to 95%. The rest needle stick injury, sharing of the IV drug needles, mga amo sina. Ang initial nga stage ng infection, pwede ikaw nga dutang kaso lang. Okay? Sometimes iban wala. Okay? So amo nang importante nga gapa-screen ka kung at risk ikaw for infection. Ang usually or most of the time or kalabanan sa mga pasyente naga-manifest ka na sang late stage or ang ginatawag naton nga acquired immunodeficiency syndrome almost 10 years pa. Sometimes, amo nang usual, 10 years.
from the onset nga na-infect ikaw sang HIV ang tawag sa virus nga ina. Kag dira na nagapakita ang mga simptoma nga doka typical for an AIDS. So, number 1, mga infeksyon nga hindi pangkaraniwan or hindi usual. Yes. Mga typical nga amo ginang pinaka-common. So, for example, number 1, TB, tuberculosis. Number 2, fever nga sa mga simptoma, hilanat nga madugay. Ang typical nga TB nga hindi mo lang makita sa baga kundi sa iban man nga parte sang lawas. TB sa ulo, TB sa tiyan. Okay? Iban pa nga infeksyon kag virus nga usually tani wala naga-cause in sa pagpasakit. Kay naga-start na nasa sa imo lawas, wala na siya naga-cause infection. So, fungal infection. Fungal infection nga fungus sa imo baga, mga unusual or hindi pangkaraniwan nga mga infeksyon nga makuha sang isa ka normal nga tawo nga isa ka tawo nga ang iya nga immune system normal or naga-function. So ideally normal na sila, pero pag-abot na sang pagkaubos na sang imo soldado sa lawas, dira na nagapakita ang sakit. Yes. Okay. So Doc, ini ang AIDS o kon ang HIV, Doc, paano ni siya ma-transmit sa isa ka persona, Doc? Okay, so ang pinaka-una gid pakighilawas nga especially wala protection nga ginagamit. Yes. So also I think ang pinaka-common nga maka-cause gid o pinakataas nga risk is syempre anal sex. Pero pakikipaghilawas between sa laki kag babae at risk ka man for infection. Pero in general any genital nga pakikipaghilawas. Tapos number 2, kung nagadroga, usually IV drug use. Unusual na lang subong ang blood products kay tungod ang sa blood transfusion nag-undergo gid ina screening before ihatag sa pasyente. Kag mga diagnostic subong, ang mga laboratorio subong maka-accurately detect sang HIV mas earlier kumpara sa mga sinang-una nga laboratory. So, importante gid kikipaghilawas amo ginang pinaka dako gid nga cause kung nga maka-transmit kita sang HIV. Yes, Doc. So, kung maggamit may contraceptives ining mga daga paghilawas, Doc, so mas lesser o kung mas manubo ang risk sini nga maglaton ang HIV or ang AIDS, Doc? Depende sa contraceptive. So butsilingon ang ay nami gid is abstinence pero kung mabudlay gid ano ka imposible or alang-alang ang mga contraceptives nga naga-prevent sang transmission sa HIV ang naga-barrier kumbaga in a sense. So for example, ang pinaka-important gid especially sa mga lalaki ang paggamit sang condom. Okay? Ang mga oral contraceptive pills, amo na sila nga mga klase sang mga contraception nga wala ga-prevent. Kay may contact abi sa fluids or sa dugo nga mapilas nga mo na nga maka-facilitate nga magsulod ang virus sa lawas. Pero for all men, ang condom gid ang isa sa mga pinaka-importante nga contraception para maka-prevent sang sang transmission sa HIV. Yes. So, Doc, ano inibala, Doc, ang mga symptoms sa HIV o kon AIDS, no? Sa lawas sang tao, Doc? Okay. Ang initial nga simptoma, most of the time, wala gid. Okay? So, amo na nga hathag namon sa mga tao or mga pasyente nga kung at risk ikaw makakuha sang HIV. So number 1, paggamit sa mga transactional sex, silingon sex nga ginabayaran. Okay? Multiple nga sexual partners. So madamo. Number 2, kung ikaw naga-engage sa sexual activity between males to male o males sexual activity sa isa ka lalaki. So that would include anal sex. So
usually almost half sa mga pasyente ni naton if ever ma-infect sang HIV wala gid sintoma. If however magkaroon siya ng sintoma, mga tipikal lang gid nga mga sintoma nga makuha mo do parehas lang nga nagtrangkaso ikaw. So hilanat, makapoy, panakitlawas, sudotang kaso gid siya actually. Tapos pagtubo sang mga kulani, okay? Pangadlay, mga muna. Tapos kung kisa may palakit tutunlan. Okay? So tapos madula na siya. Okay? Tapos sige lang, wala may sintoma, then over the next few days sinali na lang magbalik na siya kung ang imo mga soldado sa lawas na ubos na. So dira na siya mag full blown nga AIDS. Okay? Yes, so Doc, kung ikaw may sige. HIV o kanang isa ka persona may HIV or AIDS, ang iya sini nga weight, Doc, naga-loss man o nagagamay siya, naganiwang? Yes, oo. Isa ina sa mga typical gid sa mga pasyente nga full-blown AIDS. Kadako sang pagniwang. Kang kisa, iban, kalabanan. Almost 50%, 10 to 20%. Iban, do ano na lang, panit na lang gid kag tulan. Wala nagahulag, nagahabok ng tiyan kay doka. Damo man ginakaon, sometimes wala nagana magkaon, nagahabok ng tiyan kay tungod malnourished na. Okay, so pero actually multiple gid ang rason kun nga wala na sila ang grabe ang pagbuhin sang timbang. Okay? Ang tawag din namon aside sa pagbuhin sang timbang, opportunistic infection. Yes. Okay? Oo. So ang typical number 1, thrush. Ang silingon ang pagputi-puti sang dila. Okay? Number 2, kay common di sa ato ng TB, tuberculosis. Okay? Iban, tandaan, kung makakuha ka sang sexually transmitted nga infection sa HIV, hindi lang gid ang HIV nga pwede ang magka-infect. So pwede nga at the same time makakuha ka syphilis. Pwede ka makakuha hepatitis. If ever magka-hepatitis ka magka-AIDS ang imo hepatitis, mag full-blown man nga hepatitis. So mga amo sina nga mga sintoma kung hindi madakpan earlier. Yes, so Doc, no, i-clear Oo. tala ni sa aton nga mga tigpalamati nga Sige. ining HIV or AIDS, hindi lamang ni Doc makuha through sexual intercourse. Pwede man ni siya, Doc, makuha, di ba, through blood transfusion o kung magapatughong ikaw dugo, Doc? Oo, pero sa subong hindi na. Very low ang risk kung especially sa mga blood products. Very low. Kay ang mga diagnostic or test for especially kung before natin i-transfuse ang mga blood products, especially dugo, Yes. it will undergo a lot of process before siya i-clear nga ihatag sa pasyente. Yes. So Doc, diri naman kita, Doc, no, sa ilang Sige. nutritional diet o kana sa ilang nga pagkaon, Doc, may ara bala mga pagkaon o kon ilimnon nga bawal sa mga persona nga nagasuprer sang AIDS o kon HIV? Sige. Anami ni sa ila kay kung mga for example nagpakonsulta panit na lang gid ka tulan wala gana magkaon kaluya do ka bedridden kung ma-start na ni sila bulong nagabalik na gid ni tanan ang gana sa kaon ang timbang. So actually kun ako as long para ba lang magbalik bala ang timbang wala gid ko nagalimit sa pagkaon. Okay? Pero depende man ina, especially kung nag-ayo na akong pasyente or nag-improve na ang iyang sakit or tumar na siya bulong for how many months. Ang usually ko na ginahambal, ginabulubantayan kay especially kung ang bulong namo nga ginahatag sa HIV, may iban nga bulong nagapa-increase sang timbang. So dira ko na sila na gina-advise nga maghagan-hagan sang pagkaon or dietary instructions, especially kung nagbalik na gid sila sa dati. Kaya mabalik na sila sa dati, especially kung nag-start na treatment. Yes, so Doc, kinanglan man nila sa strong immune system para makabato gid ang ilang alawa sa masakit. Yes. Oo.
So, amo nang importante gid sini mga pasyente, especially kung na-start na sang bulong sa HIV or ang tawag naton antiretroviral therapy or ART nga part sang amon nga pagbulong sa ila or pag-manage sa mga pasyente nga may HIV among pagbakuna. Okay? So all sorts of vaccine or may gina-recommend kami nga mga recommended vaccine para sa ila para ma-prevent ang pagpakwa nila sang sakit o magpabakod sang ila immune system. Yes, Doc. Speaking of vaccine, Doc, ano ni siya ang tawag sa nga vaccine sa ginatawag natin nga AIDS, Doc? O kan HIV? Okay. By far under development pa siguro, especially kung vaccine specific for HIV ha. So meaning wala pa gid. I don't think we're expecting anytime soon. Pero ang mga vaccine nga akon hatag sa mga pasyente nga may HIV is especially mga vaccine ini nga ginhatag kuman sa mga pasyente ko nga especially may mga edad, may mga sakit. So for example, vaccine sa tangkaso or flu vaccine, vaccine sa pneumonia, Yes. tapos hepatitis B vaccine. Okay? Tapos kung depende, sometimes iba ni sa mga pasyente naton nga gusto magbiyahe sa iban nga mga pungsod, di gina-recommend namon additional nga mga vaccine, especially kung makadto sa iban nga mga areas sang kalibutan nga may mga sakit nga kinahanglan sakit nga duna sa amon nga lugar, di kinahanglan bakuna. Yes. So, Doc, no, according ni Baladok sa research, ang World Health Organization, na naka-record sila sa 2020, no, almost 37,700,000 ni ang mga tao nga naga-live, no, with HIV, Doc. So, sa subong, Doc, nga 2021, Doc, kamusta sini ang kaso sang HIV around the world, hindi lamang diri sa Pilipinas, Doc? Okay. So, by far, ang gihapon ng burden. Okay? Kay tungod number 1, wala cure. Okay? Even though na-approach na naton ang in a sense nga kung matreat naton or masuppress naton ang virus, amo gina ang term, masuppress ang virus sa lawas para makabuhi sila nga pareho sa aton nga wala sakit. So, ang goal is, number 1, make sure nga masuppress. Number 2, available ang bulong para sa tanan nga mga pasyente nga kinahanglan sang bulong sa HIV. Sa 37.7 million ini, actually ang pinakadako gid ara sa African region. So actually subong compared sa mga nagliligan nga tuig, medyo nag-decrease na ang kausa sa pagkamatay nga ang kausa tungod sa HIV/AIDS. Yes. Okay? So 95 ang target sang UNAIDS. So access sa bulong, make sure nga masuppress, okay? Tapos ma-prevent ang HIV-related death. Diri sa Pilipinas, actually, for this year, nag-decrease ang rates naton for HIV/AIDS. I think tungod number 1 I think ang mga pasyente bala tungod sa nangin priority naton ang COVID pandemic. Okay, pero kung lang taong at the bigger picture, kita ang isa sa mga pinakamataas nga fastest highest rates of HIV infection sa bilog nga Western Pacific region, or compared sa aton nga mga neighbors nga mga country, mas taas gid ang ang nakita nga mga HIV nga mga pasyente. Okay? Pero I think ang importante lang gid kay tungod kay nami na accessible ang bulong, nami ang effects ang bulong, na-lessen naton ang kausa nga mapatay sila tungod sa HIV. So amo gid ang pinaka-importante. Okay, nga magpa-test then we'll treat. Kay available gid ang bulong. Yes, kaga inibala, Doc, no, sa research man, no. Sa diri, Doc, sa may monitoring naton diri sa may Negros Occidental kag sa Bacolod City, kamusta, Doc, ang case ni sa nga AIDS o sang HIV, Doc? Okay. So diri sa Western specifically sa Negros Occidental, so we have a total from 1986, the onset, or 40 years up to September 2021,
the cases are almost more than 1,000 na. At least 1,000. Okay? And commonly, ang mga pasyente naton mga lalaki, so almost 95%. Yes. Ang may HIV are actually males. Ang mga 5% naton mga pasyente are sa mga babae. Actually the same man sa iban nga data naton sa Pilipinas, ang mga common naton nga mga pasyente mga young adults or young adult males nga nagaedad 25 to 34 years old. Okay? May ara nga mga pasyente nga less than 1 year old or mga bata pero initungod kay nakuha sila HIV AIDS sa ila nanay. Okay? Or HIV infection sa ilang nanay. Yes. Okay? The most common nga transmission gihapon ang paghilawas in between sa duha ka lalaki. Tapos sunod sina ang hilawas between lalaki kag babae. May mga cases kita nga mother and child transmission man pero gamay lang. Okay? Sa subong medyo as of September 2021, we have a recorded cases of at least 15. Okay, sa 15 sa Negros Occidental. Yes, Doc. Actually, ang pinaka-highest as of September 20, actually gamay lang sa mga banwas ang Negros Occidental. Typically Silay, diri sa Bago, sa Talisay, amo ning isa sa mga tag-as nga mga cases nga kung sa diin nga na-diagnose nga may HIV. So, Dok, kung tanawon, tanigali, Dok, ang percentage sa nga lalaki kag babae no, nga nagasuffer sang HIV, mas more risky ini ang mga kalalakihan, Dok? Oo. Actually, hindi tanan, sige, kay kung hindi tanan nga klase sang pagpahilawas, parehos ang level nga at risk ikaw nga makakuha infection. Actually, pinaka-highest gid is anal intercourse or paghihilawas, anal sex kay tungod some or most of the time may injury nga kakatabo. Okay? So amo na nga depende sa type sang pagpahilawas. Depende man. So for example, between the males and the females for sexual intercourse, mas at risk ang females compared sa lalaki. Pero the risk is still there para sa both sa ila. Okay? So amo na nga mas ang isa sa mga priority is to use condom, especially among males who engage in sexual activities among males. Kay dako ang risk gid nga makakuha infection, especially kung may na-involve nga may mapilas bala sa kinatawo, dira gid na ang pinakadako nga risk for infection. Yes, kag Dok, ini ang sakit nga HIV kag AIDS damambal ginaton nga katraidor ini gali no kay ti kung kakisado hindi mo pa mabalaan gid dali-dali nga nagasuprer ka na gali no sa nga mayara ka na mga mild symptoms pero kung hindi mo pa-consult gid sa specialist o kung sa mga doktor daw hindi mo pa gid ma-conclude nga ikaw may HIV na nga ginasuffer. Sig tama gid. So amo na nga ginapaintindi ginamon nga kung may risk ikaw for infection, hindi na maghuya-huya. Pa-test gid dayon kay barato lang man ang test. Okay, the earlier ma-start ang bulong, the better gid kay kanami gid sa aton mga bulong subong nga available kag libre lang man. Okay? Kag oo, sometimes makibot ka na lang abi mo kung ano na tapos pag test mo kay wala ka na gid kay gusto mo lang mangita kung nga nagaamo ning imo pasyente didto lo and behold nga nagpositive sa HIV. Yes. So, Doc, no? Ano ni Doc, speaking ni Doc, no, sa mga bulong nga libre, so may mga programa, bala ini Doc, ang mga government, angot diri sa mga HIV or AIDS, Doc? Yes, as part sang program, tungod kag ini isa na ka public health emergency, may mga HIV hubs kita or treatment hubs all over the country. Diri sa Negros may ara man kita kag isa sa mga active gid ang pag-disseminate sang informasyon kag paghikayat sa mga pasyente naton nga at risk for HIV for testing kay ang bulong available gid. Ini ginahatag din namon as long nga
positive ikaw or na confirm nga may diagnosis nga HIV, kag ini lifetime na gid ini. Okay? So may ara kita subong nga treatment hub or facility gid nga naga-cater specifically sa mga mga pasyente naton na may HIV sa Corazon Locsin. Okay? So ano lang gid, kadto lang gid, nagina-ensure gid namon ang imo privacy ug confidentiality kay partly gid nila sang lahi. So kadto lang ka magpa-test. Yes. So Doc, paano ini Doc ma-prevent ini ang AIDS or HIV, Doc? Okay. So prevention, I guess siguro kung ang pinaka-importante gid nga prevention ti abstinence pero kung mabudlay nang ang pinaka-importante gid is pag gamit sang mga pamaagi nga ma-prevent nato ng HIV nga hindi ikaw makatransmit. So pinaka-importante di ang paggamit gid sang condom. Okay? Others, for example, number 1, siguro is kung kaya, isa lang gid ka partner. Okay? Number 2, try naton nga hindi mag-engage sa mga sexual activities or transactional sex. But silingon, pakikipaghiwal-hilawas nga may bayad. Okay? Tapos, ano pa? If ever, again, test. Kung mabudlay gid, magpa-test lang. Para kay kung ma-test, ma-startan ka bulong, kag control nato ng virus, matapna nato ng pag-spread sang virus. Kay kung masuppress man lang masuppress ang virus sa imo lawas, yes. Actually, hindi ka naman pwede ka na or hindi ka nakatransmit virus bisan sa imo partner or manubo ang tsansa nga matransmit ikaw as long as suppressed ang imo virus sa lawas. So, test, abstain kung gusto mo, paggamit sang protection or condom. So, Doc, speaking, niblasang ginatest ni ang mga persona, bala, Doc, nga may yara AIDS o kon HIV, nga wala pa sila nakabalo kung pamangkuton ni sila may ari ni, di ba, Doc, mga questions ini mga doctors, no? Especially kung may mga partners ini nga lalaki, babae, Doc. So, dapat gini, Doc, nga sabton gid ini nila sa nga ang kamatuoran, Doc, no, hindi sila o kon napaligoy-ligoy, o kon binutig pa dira sa questions na ginapamangkot ka doktor para ang diagnose okay, o kon na-insyakto gid. Oo, tama gid. Kay undi ka maghuya. Number 1, bound gid kami sang layi nga i-ensure ang inyo privacy kag confidentiality. Subot silingon, hindi namo na maistorya sa ibang nga tawo. Kag at risk gid kami nga mga doktor or medical professionals nga mapreso nga in case nga ipagwa namon ang resulta sang imo result or i-chismis namon. So hindi gina pwede, bound gid kami sang layi. So ma-ensure gid kami sang privacy ninyo. All sorts pa da. So hindi naka-demand ang inyo workplace. Depende na ha, pero hindi naka-demand ang workplace, hindi ka-demand kung sino man. Kaya i-divulge namon ang imo result or ang imo HIV status. Okay. Kami lang gina nakabalo. So hindi gid kamo magkangilin nga magpa-test or isugid nga kinanglan mo magpa-HIV screening. Kay kami lang nakabalo. Yes. So insyakto gid, Doc, no. So sa subong dapat kung dumatsyag nila bala, Doc, nga may lain na sa ila o kung na may lain na sa ginabatsyag nila, especially kung kabalo naman sila nga may partner sila, no? Nga kung lalaki siya, lalaki man iya nga partner, hindi na maghuya-huya kay para temprano pa matapna na ang masakit nga AIDS o kon HIV, Doc. Yes. So, ang mismo ang pagbulong kung nag-positive ka na, maga-prevent ina sa pag-spread sang virus. Kaya the more nga gamay lang ang virus sa lawas mo, the lesser or ang gamay-gamay gid ang tsansa nga makatransmit ikaw virus sa iban nga mga tao. Okay? So, importante gid, test para sunod, matreat namon kamo. Yes. So, Doc, ano ini ang mga treatment o kung paano i-cure ang HIV o kon ang AIDS, Doc, nga ginatawag naton? Sige. So, actually, ang sa subong, basta as long nga may na-test ikaw,
For example, depende ha, nag-start na gid kami treatment. Except for some circumstances. For example, may TB ka, delay na namon anay ang treatment, or may iban ka nga sakit na pwede nga magkakos some interactions, gina-delay na namon ang treatment. But generally, kung wala lang man sintoma, nag-positive sa HIV, na-confirm nga may HIV, kag do ang gid HIV, naga-treat na kami kag lifetime. So actually tableta lang man ini nga ginatumar once a day. Okay? Nagamon generally safe nga bulong. Okay? Kagamay sang side effects. Kung if ever may ara kita options. Kag may bag-o subong nga managsulod, I think we'll just have to wait sa DOH. But may isa pagid ka bulong subong nga may bag-o nga mas safer pagid, mas nami ang profile, pero generally ang ginagamit namon nga treatment for HIV is safe. May mga side effects ikaw nga feel, pero actually gakadula siya. Agka minimal sang side effects. Like for example, mag-start kami treatment, nagalingin ang ulo, perimi lang na tuyo. Amo na nga ginahatag namon ang tableta nga isa ka bilog nga ginainom kada gabi kay para kung maglingin ng ulo diretso na ikaw tulog. So once a day lang gid ini nga bulong. Isa ka bilog nga pill. Tatlo ni siya ka bulong nga gin-combine to make it into one pill para hapos sa pasyente. So amo na. So tatlo, tapos may iban nga alternatives in kaso nga do hindi gid sila hiyang sa bulong, or ang imo nga ang ipinaka-importante pagid nga mga example, mga pasyente nga nagauntat-untat inom bulong ng virus bala, naga-develop resistance. So ang resistance nga ginanamin mamon ang kagaw, ang HIV naga-develop nga hindi na siya mag-respond sa bulong kay naka-develop na siya resistance. Isipon mo na lang ang resistance nga ginanamin ko do parehas na sa COVID nga mga variants. So naga-mutate. Okay, wala kay ang bulong nga ginainom hindi sige-sige or nagauntat, kay natamaran, nahuya, nakapoy na, nag-ayo na ko, mga amusin na bala, nagauntat. Anay man nagkaroon pag hindi mo na mabalik ang bulong, kay ang mga ang kagaw or ang virus nag-develop na resistance, or kumbaga isipon mo na lang, do COVID bala nga nag-develop siya variant or nag-mutate, do amusin na. So, may mga alternatives, pero ang mga alternatives, damo mas hindi siya better compared sa first line. Okay? So importante gid nga ginahambal namon nga kung mag-start kita bul nga nay, siguraduhon mo lang nga mag-inom ka daily, wala untat. Kay isa lang man nakatableta sa gabi. So ang tawag na namon antiretroviral therapy. Tatlo ka bulong, tatlo ka anti-HIV nga medications. Yes. Tatlo na sila kay ginhatag namon nga tatlo kay para hindi mangin resistensyado ang virus sa bulong. So tatlo. Okay? So kung mag-resistensyado na tidra nakita manumdum sa iban nga mga options naton. Yes, so Doc, kung mag-treat ni gali isang infectious disease o kung ini ang HIV or AIDS dapat sige-sige gini wala lakang Yes. until nga ma-cure na gid ni ang ginasuprer o kung ang nahambal naton nga masakit, Doc. Lifetime gid ha. Okay, subot silingon mag-start kita ay kapangayo gid kami sang commitment nga mag-inom ikaw sang bulong for a duration of lifetime. Okay. Yes. Mugin na. So Doc, speaking sa ni Doc sang World AIDS Day, Doc, no? May ara bala Doc mga programa diri sa aton sa Negros Occidental sa pag-angot sa selebrasyon sa ni Doc? Yes. So gina-invite ka mo namon sa World AIDS Day bilang pag-promote or awareness sa HIV na hindi na isa ka hindi na siya death sentence. Amo lang ginang pinaka-importante, hindi na ni death sentence ang HIV. Pangayo lang gid kami nga mangin aware nga makita balas ang tanan nga hindi normal na lang ni nga sakit or tani ang ginapangayo namon nga tagaan bala
tion or mangin aware nga hindi na tayo maglaptas sang kagaw. So kay tungod una, early testing. Number 2, pag-inom sang bulong kung mag-positive. So ang event dito sa SM, sa World AIDS Day, on December 1, 2021. So may ara kami dito starting December 4 to 12 sa may SM Booth World in celebration with the World AIDS Celebration from 10 a.m. to 6 p.m. sa North Bridgeway, SM City, Bacolod. Okay? So, damo kami itong mga activities. I hope nga, so this, aside sa SM, siguro at makita mo kamuman kami active sa social media sa pag-promote ng awareness ng HIV. Okay? Sa amo na. So Doc, ano ini Doc ang imo Doc nga mamensahe sa aton nga mga kauturan Doc no? Ilabi na gid subong sa mga pamatan-on Doc para malikawan ini ang masakit nga HIV o kon AIDS kag kasubong man Doc sa mga nagasuprer Doc no nga maging mabaskog pagid sila kag pakigbatuan ini ang nahambal naton nga masakit. Okay, so sige, sa mga nag-contemplate na magpa-test, pa-test na kamo. Okay? The earlier, the better. Okay? Kag hindi ini death sentence. Bisan na-diagnose ka na HIV. Just seek a consult. Kadto lang kamo di sa amon kay libre lang gid ang bulong. Okay? Hindi ka mo maghuya-huya. Okay? Amo kina. So kung nahuya, gina-insure namon, gina-assure kamo namon nga ang inyo privacy kag ang confidentiality sang resulta sang inyong mga results nga kami lang gid ang nakabalo. Okay, para matap na naton ang paglaptas ng HIV especially diri sa Pilipinas. Okay? Sa mga living with HIV or nagawala pa gid nag-start sang bulong kadto na. Yes. Okay, kag mag-start inom na sang bulong para matap na naton kag para ti mag-ayo ka naman. Yes, Doc. So lastly, Doc, basi may gusto bala Doc magpa-consult dira sa inyo as internal medicine on infectious disease. So paano kamo ininila malabot Doc? So ihatag namon ang kahigayonan subong para ma-invite sila o na paano kamo malabot nila Doc. Okay. So I would advise nga magpa-consulta or magpa-test sa mga willing magpa-test. Magkadto lang sa number 1, sige, kadto lang gid kamo sa inyo mga physicians. Sino man da. Hambalon nyo, Doc, gusto ko magpa-test. Okay? Bisa na mo na lang gid na. If ever nga interesado gid, kadto lang gid sa Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital, kag magpasik bisan ano lang gid anay OPD consult or telekonsulta tapos hingiun lang gid sa doktor nga Doc, pwede ko tani ka-test. Amo lang gid na the first step, pa-test ka lang gid anay. Kay if ever mag-positive, ang aton mga doktor mag-refer sa inyo diri sa amon sa Corazon Locsin nga mag-cater gid sang imo mga kinahanglanon, especially sang imo bulong. Kag advice, okay? Nga pagbulig sa imo, whatever that is, bulong, psychological advice or psychological nga pag-treat or advice sa imo kag mga laboratorio nga kinahanglanon. Kay available gid kag libre. Yes. So Doc, luwat Doc no. Salamat gid kami Doc sa imong presence subong o kana sa pag-accept sang amon nga invitation sa subong nga hapon sa programa nga Dr. Bombo Doc kabay pa sa dason liwat no nga mga tinion ikaw gyapon amon nga mangin ka opo Doc no sa dako gid ini ang amon subong nga natun-an kaga nakuha man nga leksyon Doc sa aton subong nga topiko nga gindiskusyonan about ni Doc sa AIDS awareness sa kaangtanan man sa pagsaulog naton sang World AIDS Day Doc. Okay, salamat gid nga gintagaan mo man ko ma'am opportunity nga pagpa-aware hatag awareness sa aton mga nagatigpalamati diri sa Bombo Radio. Salamat gid. Yes. So mga kabombo, liwat aton na ginapasalamatan si Dr. Jose Planta. Mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras. Madamo nga salamat sa pag-upod ninyo sa amon sa subong nga hapon. Liwat naman kita mag-updanay sa masunod nga Domingo diri sa programa
ang Dr. Bombo. So nagapahanumdom ang kada isa sa aton nga kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya ipakonsulta na. So inisi Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Number 1 Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sa waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyampo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with